Good vibes ang dala sa netizens sa video sa isa ka-apat katuig nga bata nga sa piyak sang iya kalamharon. Talalupang doon ang kasagad sini sa mathematics. Mga pusang video nga may hashtag nga Home Study for Clark ang gin-upload sang Iloy nga si Juvie Dasal sa social media. 1 digit, 2 digit, ready? Yes. 8 plus 2 8 plus 2. equals 10. plus 5 1, 2, 3, 4, 5, 15. plus 7 1, 2, 3, 4, 5, 7. 22. plus 8 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 30. Madama ang nagdayaw sa kasarang ni Clark. Apang pwede tagin matunan diri. Amo nga kung gusto ta magtudlo sang kinaalam sa isa ka tawo, dapat ini ang suguran ta samtang siya ang ningod pa. O ha, sa mga kapuso, tamandira. Kung may mga post ka mo nga nag-viral, makalilingaw o kung pwede makuhaan sang leksyon. Mga gusto ninyong ipakigbahin sa publiko, abidasiga na. Alert na mga kapuso, magpakigamot lang diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibidata.